Ginom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome din sa pagkapangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes petsa 5 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Unang adlaw sa Martes sa kapat nga bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga mangin kaupo ng inyong si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta na kita asala sa 7 ang atak na sabong nga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. 34 días na lang gid banwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. Hugot naman na diri mga pagabantaya sa ato ng mga otoridad, ilabi na sa Philippine National Police kaga sa Armed Forces of the Philippines. Halin sa nagasugod ang election na period sa Enero 9, nagadangatan na sa 145 ang mga violators ng election na gun ban nga nadakpa na diri sa aton sa Western Visayas. Sa piyakalinya detalye sini with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, Bombarly, nagtangat na sa 145 ang mga nagkaladakpan sa pagpayular sa COMELEC gun ban Bombo. So sa area sa Negros Occidental, kaya sa 57 ang mga nagkaladakpan sa PCPO Bombarly sa Bacolod City Police Office, kaya sa 11 ang mga nagkaladakpan. So 145 Bombarly no, ang total sa Western Visayas na mga nagkaladakpan. In regards naman Bombarly, sa mga insidente ng mga reported no sa mga pagpayular sang RA sang COMELEC gun ban sa Nopo Bombo Arlene may ara sa 50 sa mga reported sa 11 sa mga reported na may ara sa mga incidents no sa pagpayular sang COMELEC gun ban Bombo Arlene. So sa contested naman ng mga firearms 35 sa Nopo kag sa PCPO Bombo Arlene kag sa deadly weapon naman 24 sa Onopo kag 4 sa PCPO Bombo Arlene. So may na no ang mga data Highest to gyapon na Bombo Carl. Bombo Arlene. Highest to gyapon ang Negros Occidental sa whole Region 6. Yes, sa Bombo Arlene ay highest na gihapon no ang record sa Negros Occidental sa bilog na Western Visayas no sa PRO ang record sa PRO6 Bombo Arlene. Aha. Okay. Yes, sa Bomborlin, kagisa naman ka hacking incident ang naglugtad sa Purok Kawayan, Barangay Yubo, La Carlota City, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang gikilala kay Abonjo Abaw. Abonjo Abaw, 66 years old, kag
residente sa Purok Kawayan, Barangay Yugo, sa Carlota City, Negros Occidental, Pamporlin, Kagasasado diri amo ang kilala kay Jose Tayo, isa ka likuran kay residente sa nasambit nga lugar Pompo Arlene. So, Pompo Arlene, sa initial nga information sa mga kapulisan, ang utod sa biktima Pompo Arlene, mayroon ang drinking session sa kupo na iya sini nga